kauturan, maayo nga adlaw sa inyo tanan. Sa sinigit yun, nagpasalamat naman kita sa Ginoo kay makaugdanay naman kita sa pagpabalandong sa pulong sa Diyos sa sinigit yun. Apang sa wala pa ang tanan, akon anay pagabasahon ang isa lang ka bersikulo nga makita sa Lamentation chapter 3 verse 22 kag nagasilingdri sa hiligaynon nga Bible ang paghigugma kag kaluoy sang Ginoo wala sing katapusan. Amo ina nga wala kita malaglag sing bugos. May dura diri kapulo nga gingamit ang paghigugma kag kaluoy sang Dios wala sing katapusan. Ang aton niya Ginoo hindi pareha sa tao. Kita yang mga tao nagabalin-balin ang aton una-una kag balatyagon. Kung kaysa ang huo naton karon nga adlaw buwas hindi na nga kambyo na. Pero ang Dios kung ano ang maayo subong maayo man ina sa palaaboton tub-tub sa katapusan sang panahon sa sininga duta. Ang Dios wala nagakambyo, wala nagaliwat. So ang pagigugma kag kaluoy sang Dios nagapadayon. Kay siya mo ang Dios nga wala nagaliwat-liwat ang iya mga huna-huna. Tungod sang gugma kag kaluoy sang Ginoo, siya may malawig nga pasensya sa aton. Nga bisan kita mga tao malalison kag wala nagasunod siyang iya kabubuton, siya sa gihapon nagapadayon gid sa paghigugma sa aton nga mga tao. Masiling naton nga ang Ginoo tama ka mapasensyoso. May ara siya nga allowance o kon extra time nga ginahatag sa aton nga hindi siya madali magpangakig sa aton kagiya kita nga silutan. Kundi may ara siya nga malawig nga pasensya sa aton nga mga tao kay ang buot sang Ginoo amo nga kita magkalalwas kag hindi siya gusto nga may isa ka tao nga masilutan dito sa impyerno. Ginatagan niya kita sang ligwa nga panahon agod nga kita makainulsol sa aton mga sala kag hindi makakadto sa silot nga kita tawag naton ang impyerno. Okay, makita naton dire sa ikadua nga Pedro halin sa 3 chapter 3 verses 8 pagkadtos 9, pero basahan lang nakon ang 9. Ikaduang Pedro kapitulo 3 versikulo 9. Ang ginahambal diri amo ini, ang Ginoo hindi uyaya sa pagtuman sa iya ginsaad, suno sa iya suno sa ginahuna-huna sang iban. Sa baylo mapainulobon siya sa inyo, kay hindi siya luyag nga ang bisan isa sa inyo malaglag, kundi luyag niya nga magbiya kamo sang inyo mga sala. Okay, ari dre ang pulo nga uyaya, no? Ang Dios wala nagapatumbaya. Okay, amo na ang gusto silingon. Aton dumdumon nga si Kristo sang diri pa siya sa duta kag pagbalik niya sa langit nagsaad gid siya sa mga tao nga magabalik siya liwat. Pero malawig na nga panahon wala man si Kristo nagbalik. Ang aton mga katigulangan, mga lolo nagkalapatay na, ang panahon amo magyapon, ang aton mga ginikanan nagtiliwa na,
siling naton ang panahon amo magyapon siguro suno sa huna-huna sang iban si Kristo nagapatumbaya na lang kag wala na siya ganang magbalik liwat diri sa duta. Ang iyang promisa nga magbalik daw nalimtanan niya. Amo na ang una-una sa mga tao. Pero siling sa Bible hindi amo sina ang Dios si Kristo wala malipat. Siya nga ginsaad nga magabalik siya liwat agud kuhaon niya ang iyang mga katawhan kag dalon sa langit kag iya saad nga kundiin siya didto man kita. Tisling nila way magyapon nagbalik si Kristo. Ang ginsiling sa Bible amo ini sinabing matag si Kristo wala pa magbalik tub-tub subong kay nagapaabot siya nga ikaw kag ako makahinulsol sang aton sala kay hindi niya gusto nga may isa ka tao nga malaglag sa impyerno. So grabe ang pasensya sang Dios. Kagamo na ang rason niya, nagapaabot siya nga ang mga tao maginulsol kag makaangkon sang kaluwasan sang ila mga kalag. Kag ang masunod nga mga verses o kung bahin sang Bible nga aton karon pagatandugon ini nagapamatuod nga ang aton Dios puno sa paghigugma kag kaluoy sa aton. Kag tungod sina nga gugma kag kaluoy nagapaabot siya, nagapasinsya siya, tub-tub subong nga kita makahinulsol kag makaangkon sang kaluwasan sang aton mga kabuhi. Kung tanaw naton ang Mateo kapitulo 26 halin sa 69 pakadto sa 75 ini nagahambal nanungod kay apostol nga si Peter, si Pedro. Si San Pedro may ara siya nga kaluyahon sa iya nga pagtuo sa Ginoo. Pero ang Dios nakaintindi kag nagpatawad kay San Pedro. Ano gid ang sala ni San Pedro? Amo ini ang kamotoran. Sang si Kristo naghambal sa ila nga dapat siya mapatay, ihalad didto sa cross. Kag siling ni Kristo magaanto siya sa mga kamot sang mga high priest sang mga Hudiyo, sa mga eskriba, sa mga elders sang mga Hudiyo. Kag sinya ila ako nga pagasintinsyahan sa kamatayon. Kag ginsabdong siya ni San Pedro nga Ginoo, hindi magtugot ang Dios nga matabo ina sa imo. Hindi pwede gid. So si Kristo nagambal sa iya, siling niya, palayo ka sa akon, Satanas. Ang panawag ni Kristo kay San Pedro sa tungation, Satanas na. Si San Pedro wala na himo nga Satanas, apang si Satanas nga amo ang kaaway sang Dios nagbutang sa baba ni San Pedro sang iya mga pulong. Sa aton pa mga pulong ni Satanas ginbutang niya sa baba ni San Pedro. Kag si San Pedro amo naghambal nga nagasiling, hindi dapat nga mapatay ikaw. Kay man nabalaan niya si Satanas nga ang kamatayon ni Kristo amo ang bayad. Ang iya hamili nga dugo amo ang bayad nga hindi kita masilutan sa kamatayon didto sa impyerno. Tungod kay nabalaan ina ni Satanas, gingamit ni San Pedro nga pugngan si Kristo nga hindi maghalad sa iya kabuhi dito sa cross sa Kalbaryo. Okay, sa nagapadayon, si Kristo gindakop sang mga soldado sang taga Roma. Kag gindala siya dito sa balay ni Caiphas nga high priest. Kag dito nakapaabot ang mga elders, high priest,
kag ang mga eskriba nga magbistigar kay Jesus Christ agud nga hukman siya sa kamatayon. Dito man si San Pedro pero sa idalom iya sang balay. Si Kristo iya dito sa ibabaw, si San Pedro dito sa idalom. Nagapaabot-abot kung anong matabo kag sentensya kay Jesus Christ. Pero samtang si San Pedro dito sa idalom sang balay, nagpalapit ang helper, ang timbang sang high priest, kagin pamangkot si San Pedro. Siya upod ni muna si Jesus Christ nga taga Nazareth. Ang siling ni San Pedro, wala, hindi gani ako makakilala sina siya, hindi kami updanay. Okay, dugay-dugay, may nagpalapit naman liwat sa iya, nga isa naman katao, siya, upod mo na si Jesus Christ, nga taga Nazareth, ang sabat niya, wala gani ako makakilala sina sa iya, wala ako makaintindi kung ano ang imong ginapamangkot sa akon. Pero sa hindi madugay, may ara naman nga nagsunod, pressure na si San Pedro. Sinya, upod ni mo na si ibabaw, kita ka gani na akon nga, upod-upod ka mo. Siling nga San Pedro na numpa siya, niya sumpa pa ko, hindi na akon ina siya upod, kag wala kami sina nagkilalahay. Pagkatapos hambal sina ni San Pedro, nagpamalo ang manok. Pagpamalo sang manok, nadumduman ni San Pedro ang iyang ginsaad kay Kristo, nga hindi gid siya magtalikod kay Kristo, nga hindi gid niya pagbiyaan si Kristo. Nagsaad si San Pedro, siling niya, bisan ang tanan nga mga tao magbiya sa imo. Siling ni San Pedro, ako ya, hindi gid magbiya sa imo. Sang nadumduman niya ang ginsaad kay Jesus Christ, nagpahigad-higad si San Pedro, kag didto naghilibion siya, sing mapait, ginhinulsulan niya ang iyang sala sa Ginoo. Kag si Kristo nagpatawad sa iya. Mga utod, amo ini ang plastadan sa kamaturan. Si San Pedro may sala. Ano ang sala niya? Iya gindinay si Kristo 3 kapanahon. Amo na ang sala niya. Pero tungod kay naghinulsol siya, si Kristo nagpatawad sa iya. Amo na ang ginasiling sang Bible nga si Kristo bugana sa paghigugma kag pagpatawad. Bugana siya sa paghigugma kag kaluoy kag bugay. Tungo siyang gugma kag bugay, nagapatawad siya sa tao nga nakasala katulad kay San Pedro. Kag kun imo padayonon ang kabuhi ni San Pedro, si Kristo ginlansang napatay kag ginlubong dabanhaw sa katatlong adlaw, nagkit-anay pa sila liwat ni San Pedro, kag si Kristo nagpamangkot kay San Pedro 3 ka panahon. Siling ni Jesus Christ, Pedro, naigugma pala sa akon. Siling ni San Pedro, ho, Ginoo, nabalaan nimo nga ako nagaigugma sa imo. Ginsulit ni Kristo, tob-tob nga ikatatlo, kag San Pedro nagsabat man, hoo, katatlo man kapanahon. Kag sa ikatatlo niya, naghibi naman si San Pedro, tanda sa madalom niya nga paghinulsol sa iyang sala, sa iyang pagsikway kay Ginoong Hesukristo, pagi sa pagpanghiwala 3 ka bisis. Kagamo ni ang aton man bantayan kag i-apply sa aton kaugalingon. Mga kautoran, bisan ano kadamo, bisan ano kadalom sang sala nga ato nahimo batok kay Ginoong Hesus, siya handa gyapon sa pagpatawad sa aton tungod kay siya amo ang Dios nga nagaigugma sa aton, Dios nga bugana sang kaluoy kag grasya sa aton
nga mga tao. Nagapangibabaw gyapon ang iyang paghigugma sa pagpatawad sa aton mga tao nga mga makasasala. Ang ikadua nga tao nga makita naton nga may mabugat nga sala kay Kristo pero iya man ginpatawad, amo si San Pablo. May dua ka chapter sang kabuhi ni San Pablo. Ang una nga sahi sang kabuhi ni San Pablo amo ini nga si San Pablo isa ka tawo nga mapintas. Maalam ni si San Pablo pero tama sa iya kapintas. Sinong ginapintasan niya? Ang mga sumulunod sang una ni Kristo, iya ginapandakop, ginagapos, ka ginadala sa prisuan. Amo na ang una nga bahin sang kabuhi ni San Pablo sang wala pa siya mahimo nga sumulunod ni Kristo. Okay. May panahon nga ang mga Kristohanon sa Jerusalem nagpalayo, naglayas sa kahadlok nila kay San Pablo. Kay si San Pablo nagapangpatay sang mga Kristohanon, sang mga sumulunod ni Kristo. So, ang ginhimo ni San Pablo, agod nga mapangita niya ang mga naglayas, nangayo siya sang papel bilang permit halin sa high priest sang mga Hudiyo nga nagapamatuod nga gintagaan nila sang power si San Pablo sa pagpangdakop sang tanan nga mga Kristohanon agod ibalik sa Jerusalem didto silutan sila kag prisohon. Kagamo ina nga panahon sang si San Pablo nagahingabot sang mga anak sang Dios. May isa ka tao nga ngalan niya si Esteban. Isa nga tao nga puno sang pagtuo kay Kristo. Isa ka tao nga puno sang balaan ng Espiritu. Nagtindog siya kag nagapangwali si Esteban nga nagasiling nga ang Kristo nga ginlansang sa cross anak siya sang Dios kag amuto siya ang ginpadala sang Dios diri sa dota agod sa pagluwas sa aton sa silot gikan sa silot sang aton mga sala. Anong ginhimo ni San Pablo kay Esteban? Pinadakop si Esteban kag ang iya mga sumulunod ni San Pablo amo ang naghaboy sang bato kay Esteban. Tubtob nga nalupog siya. Pagkalupog ni Esteban, nagsinggit siya kag nagsiling sa Ginoo, Ginoo, patawara ini nga mga tao, hindi pag-isandig sa ila ang sala nga ilang ginahimo. Amo ina ang pangamuyo ni Esteban, katulad man kay Kristo, sang didto si Kristo sa cross, nagsiling siya, Amay, patawara sila, kay wala sila makaibalo sang ila ginahimo. Naangkon ina nga Esteban, nakapatawad man siya sang mga tao nga nagpatay sa iya, kag ang pangulo sina domdomo naton amo si San Pablo. Si San Pablo amo ang leader sa pagpapatay kay Esteban. Pero sang si San Pablo naglakat dito sa dalan sang Damascus nga ang toyo niya nga magdakop sang mga Kristohanon agud silutan. Samtang nagalakat siya sa kalsada, naigo siya sang isa ka kasanag nga puwerte gid kasilaw halin sa langit kag natumba si San Pablo. Pagkatumba niya, may nabatian siya nga tingog nga nagasiling, Saulo, Saulo, nga ginahingabot mo ako. Si Saulo ang ngalan niya sang una sa Hebro. Ti siling sang tingog nga mo ang tingog ni Kristo. Siling ni Kristo sa iya, Pablo, ako si Kristo nga imo ginahingabot. Mga utod kon aton gali
hingabuton ang mga anak sang Dios nga nagaalagad sa iya, katulad lang nga aton ginahingabot si Kristo. Amo nang natabo kay San Pablo, ginapapriso niya ang Kristohanon, ginpapatay niya si Esteban, pero ina nga sala batok kay Ginoong Hesus. Ina nga sala nga hingabot sa mga anak sa Dios, katulad nga si Kristo amo ang ginahingabot. So ang tingog nagpadayon sa paghambal kay San Pablo, siling niya, San Pablo, katulad lang nga ginisipa nimo ang isa ka suyak. Kung sa aton pa katulad abi sang binangon, kung nimo si paon ang punta sang binangon nga tama kataliwis, hindi ang binangon amo ang mabali, kundi ang imo tiil nga ginsipa amo ang mapilasan. Katulad sina ang pagpamatok sang tao sa Dios, katulad nga ginasipa sang tao ang matalom nga bagay. Pero ang tingog nga mo, ang tingog ni Kristo, naghambal, tindog ka. Grabe ang kaluoy sang Ginoo. Tani kon tao pa to nga grabe ang sala nga ginhimo. Siguro pagkatumba daw si paon mapaliwat. Pero si Kristo kapuno sang gugma kag kaluoy kay San Pablo, nagsiling, Pablo, tindog ka kag magkadto dito sa siyudad San Damascus. Gintagaan pa siya ni Kristo sang address niya, makadto kato sa amo nga street, dalan nga matadlong. O gintagaan siya sang address. Kag sinya dito ka maistar sa balay ni Judas. Hindi nga Judas Iscariote nga nagbaligya kay Kristo. Lain ina iya nga Judas. May tatlo ka Judas sa Bible. So isa ini ka Judas. Okay, nagkadto to, gindala siya sa iyang mga kaupdanan. Kay man si San Pablo siningation, may mga bodyguard siya nga nagaupod sa iya, nga amo nagaalalay siya sa pagpandakop sa mga Kristohanon, ang sumulunod ni Kristo. So gindala siya to sa iyang mga alalay, ginpangita ang address sa balay ni Judas. Dito siya nagdayon sa balay ni Judas. Kapila ka kaadlaw, 3 kaadlaw dito si San Pablo nagapahuway-huway. Wala sing kaon kay hindi man siya makakaon. Grabe ang igo sa iya. Siguro makabig naton tuya ang kasanag nga ginkilatan na igo sang kilat si San Pablo. Wala siya kakaon sulod sa 3 kaadlaw. Wala man siya makainom sulod sa 3 kaadlaw. Maluya na gid ang iya lawas. Nabulag siya, total nga pagkabulag, wala gid siya sinakita. Amo na matudtod na kahimtang didto ni San Pablo sa balay ni Judas. Pero ang Dios nga puno sang kaluoy, puno sang paghigugma kay San Pablo, gintawag niya ang isa ka Kristohanon, ay ang ngalan si Ananias. Ginsinganan ni Kristo si Ananias. Ananias, kadto ka dito sa balay ni Judas. Yadto dito si San Pablo, nagapaabot sa imo. Imo siyang pangabuyoan, agud mag-ayo ang iyang balatian, agud nga makakita siya liwat. Primero pagkabati ni Ananias, nagsiling si Ananias sa Kristo. Siling ni Ananias, Ginoo, hindi pwede. Kay nakabalo ako nga si San Pablo mapintas, ginapandakop niyang Kristohanon, kag ginpapatay niya ang iban nga imong sumulunod. Siling ni Jesus Christ kay Ananias, iyara siya, ginhambalan ko na siya, nga magaabot ikaw, agod nga magpangamuyo sa iya. So si Ananias, nagtuman, ginpangita niya ang balay ni Judas, nagsaka siya, gintamyaw niya si San Pablo. Ang siling Ananias,
Utod, kamusta ikaw? Ang panawag sa iya, utod na, kay nabal-an na ni Ananias, nga si San Pablo, nakaangko na sang kaluwasan sang iya kalag. Gintungtong ni Ananias iyang kamot, sa ulo ni San Pablo, ginpangamuyuan siya, kag nabatyagan ni San Pablo, nga halin sa iyang mga mata, nahulog ang daw mga himbis sang isda, kag tapos sina, nakakita siya, nagkaon, tapos niya kaon, nagpabaptize siya. Amo nang ginhimo sang Dios kay San Pablo. Sa kaluoy, kag paghigugma ni Kristo, wala niya ginkastigo si San Pablo agod mabayran niyang sala, kundi ginpatawad siya ni Ginoong Hesus. Paano nato nabalaan nga si San Pablo na ginulsol? Mga utod amo ini, si San Pablo tapos nga nakakita siya kag nakaangkon sa kusog, kay nagkaon na siya, gintugyan niyang iyang kaugalingon sa pagpabautiso sa tubig. Kag dumdumon ginaton nga ang pagbautiso nila sa una, halin pa kay John the Baptist, pakadto sa iban nga mga ginbautisohan, ang tao bautisohan lamang sa tubig kon naghinulsol sang ila mga sala. Wala sila nagabautiso sa tao sa tubig sadtong unang nga tion kon ang tao wala nagahinulsol sang ilang sala. So magasiling kita 100% nga si San Pablo naghinulsol gid siyang sala, kag nagliso ang iyang kabuhi, gintalikdan niyang malaot, kag nagasugod sa sang kabuhi subong nga Kristohanon, kay ginsurrenderan niya sing lubos ang iyang kabuhi dira sa Ginoo. Sa pagsubmit niya siyang kagalingon sa pagbabautizo sa tubig, amo ina ang tanda nga naghinulsol na siya sang tanan niyang kalapasan. Ginbiyaan na niya ang masala, kag mag-aalagad na siya sa Ginoo, ang Dios nga nagpatawad sang tanan niya nga mga kalapasan. So maaplikar naton sa aton kabuhi ang amo man sini. Sa tapos kita nga nagtuo kag nagbaton kay Kristo, kag gidtugyan naton ang aton kagalingon sa pagpabautiso sa tubig, mag-aalagad na kita sa Ginoo sang labing hanuot nga pag-alagad. Talikdan naton ang malaot katulad kay San Pablo, kag atubangon naton ang bagong ilikoton nga ginahatag sang Dios sa aton mga abaga nga nagakabagay nga aton pagabuhaton. Amo ini si San Pablo nga naghambal siyang kagalingon. Sinya, ginlansang ako upod kay Kristo didto sa cross. Hindi na ako amo ang nabuhi, kundi si Kristo na amo ang nagakabuhi sa akon. Kag ang kabuhi siling ni San Pablo, nga akon ginakabuhi subong, akon igakabuhi sa pagtuo kay Kristo nga nahigugma sa akon, kag naghalad sa iyang kabuhi sa cross para sa akon. Ang gusto niya silingon amo ini, sinya na bilin nako na kabuhi karon, gamito nako nini sa pagtuo kay Kristo kag sa pag-alagad sa iya. Mga utod, ano yang buhaton nimo sa imong kabuhi subong? Katulad kay San Pablo, dapat nga makasiling kita sa atong kagalingon nga ang kabuhi nga ginakabuhi nakon subong, akon igakabuhi sa pagtuo dira kay Kristo nga nahigugma kag naghalad siyang kabuhi para sa akon. Amo na ang pagsulundan nga dapat naton sundon.
So si San Pablo sobra ka makasasala, pero tungod sa gugma kag kaluoy sang Dios ginpatawad siya. Siya makasalanan kag San Pablo bilang balo sa ginhimo ni Kristo sa iya, siya naghigugma kag nag-alagad sa Dios sing bug-os gid siyang kabuhi. Kag katapusan nga tao nga kuhaan man naton sang ihimplo ang iyang kabuhi amo ini. Domdomon naton nga sang ginlansang si Kristo sa cross, may duwa ka kawatan kriminal nga ginlansang man upod sa iya. Si Kristo sa tunga ang isa ka kriminal, sa tuo ang isa sa wala. Kag ang isa ka kriminal nagpangbuyayaw kag ginambalan niya si Kristo. Sinya, kung ikaw amo ang anak sang Dios, panaog ka dira sa cross, luwasa ang imong kaugalingon, kag luwasa man kami. Amo nang ginambal niya. Nagpangayo siya nga luwason siya ni Kristo, pero wala man siya magkilala nga may sala siya, kag wala niya ginhinilsulan ang iyang sala. Ginhambalan na niya si Kristo nga luwason siya o kon sila, pero wala siya nagpangayo sing kapatawaran siya yung sala. Mga utod, imposible nga ang tao luwason lang ni Kristo nga wala siya nagahinulsol siyang sala. Samtang ang Isaiah sa piyak nga side ni Jesus Christ, ginsabdong niya atong isa, siling niya, hindi ka maghambal sina, kita iya nga duwa makasasala, kay man manugpatay sila iya kawatan, buyong ng mga tao, pero siya iya, si Jesus Christ, wala sing sala. Ang aton silot, bagay sa aton, pero siya iya, hindi bagay silotan, kay wala siya sala. Tapos niya hambal sina, sang isa kakawatan, siling niya, Ginoo, dumduma ako, kung didto na ikaw sa imong ginharian. Anong sabat ni Kristo sa iya? Nya karon dayon, upod ka sa akon sa paraiso. Wala nagsiling si Kristo buwas, kundi karon upod ka sa akon sa paraiso. So aton tanawon ining dua, nga ang isa iya wala makaangkon sang kaluwasan, ang sabat wala siya naginulsol. Samtang ining isa iya naginulsol, paano kita makasiling nga siya naginulsol? Primero, ginako niya nga may sala siya. Siling niya sa isa kakawatan, si Kristo iya way sala, kita iya may sala. So ginako niya nga may sala siya. Tungod kay ginako niya nga may sala siya, naghinulsol siya sa niya sala. Tapos siya nga naghinulsol, ginhambalan niya si Kristo, dumduma ako kung didto na ikaw sa imong ginharian. Sang nakita ni Kristo nga ginkilala niya nga may sala siya, kag ginhinulsolan niya ang iyang sala, si Kristo hambal siya, karon dayon upod ka sa akon sa paraiso. Daw ano kadako sang sala sini nga tao. Siya isa ka tao nga buyong, kawatan, kriminal, nakapatay sing tao. Wala magani ni katultol kundi ang simbahan sadtong nagapakasala siya. Bisan daw ano kabugat sang sala sa sini nga tao, ginpatawad siya sang Dios, kay man ang Dios naton puno sa paghigugma kag kaluoy, kag ginahatagan niya sing extra time nga kita nga mga tao katulad sini nga kawatan maghinulsol agod nga makaangkon sang kaluwasan sang aton mga kalag. Ina nga Dios sang una, amo man subong kag amo man sa palaaboton,
Kung ang Diyos sang una nagpatawad sini mga tao nga aton namitlang subong, siya man sarang makapatawad sang aton mga sala. Kagang katapusan na mo ni nga aton dumdumon nga ang Bible nagatudlo gid sa aton kagini makita sa 1 John chapter 1 verse 9. Siling sa Bible, kung aton lang ituad, aton ikumpisar ang aton sala sa Ginoo, siya makatarunganon, matarong siya sa pagpatawad kag sa pagtinlo sang tanan naton nga mga kalapasan. Ang hamili nga dugo ni Kristo amo ang iyang iga-apply sa pagtinlo sang tanan naton nga mga sala, kag nagahambal pagid ang balang kasulatan nga ang aton sala kung aton hinulsulan, hindi na niya pagdomdomon, kalimtan na niya, kag hindi na gid niya pagdomdomon ang aton mga sala. So ang Dios puno sang grasya, kag siya nagapatawad sang aton mga kalapasan. So ang pamangkot subong amo ini, ti ano, tungod kay ang Dios nagapatawad sang aton mga sala, padayonon na lang bala naton ang paghimo sang sala. Iniwi ang Dios nagapatawad man, shall we continue in sin? Amo na ang pamangkot nga nasulat sa Roma kapitulo 6 verses 1 pakadto sa 2. Padayonon na balang naton ang paghimo sang sala, tungod kay ang Dios nagapatawad sa aton. Ang sabat sang Bible, hindi bagay nga padayonon naton ang paghimo sang sala, kay kita nagtuo na kag nagbato na kay Kristo. Okay? Amo ni ang matag nga aton ibutang sa aton kaugalingon. Ang tanan nga tao nakasala. Ako nakasala, ikaw nakasala man. Pero lain iya ang sugilanon kung magsiling nga ang tao nakasala. Kag lain man iya ang sugilanon kung magsiling kita nga magpadayon kita sa pagpakasala. Ang tao dapat bisa nakasala siya, pero hindi bagay nga magpakasala siya. Nga wala na lang nagauntat himo sang sala. Kung magpakasala gani, sige wala himo, pero kung nakasala ka lang, untaton mo, so good ikaw alagad sa Ginoo, kay naghinulsol ka na, kag nagtuo sa iya, amo ina ang nagakabagay sa aton. Magpadayon bala kita sa paghimo sa sala, siya hindi nagbag-o na ang aton kabuhi, katulad kay San Pablo. Amo ini ginahambal ni San Pablo. Kung ang tao yara na kay Kristo, bag-o na siya nga binuhat. Ang daan nagtaliwa na, kag siya tanawa karon, ang bag-o nag-abot na. So ang Kristohanon, ikaw kag ako, nagakabagay nga bagkabuhi kita sang bag-o nga klase sang kabuhi nga wala na nagapakasala sa idalom sang bulig kag sang bugay sang Ginoo sa aton. Ang Dios amo naghatag sa aton singgahom sa pagbato sa mga tentasyon kag sang tanan nga mga kalapasan nga ginatubang naton adlaw-adlaw. Mga kauturan, madamo gid nga salamat ang akon pangamuyo para sa aton tanan. Sugod karon nga adlaw, iga-surrender naton ang aton mga kabuhi sa Ginoo. Baton nun ta siya, sulod sa aton mga kasing-kasing, kag alagaron ta siya, tubdob siyang pagbalik tiwat sa sininga kalibutan. Padamong salamat.